Department of Health 6. Ginaduso ang pag-require sa gihapon sang negative RT-PCR test result sa mga nagabiyahe. Pagpameke sang vaccination cards, dako nga pagpanghangkat suno sa mga LGU. PNP Chief ginmanduan ang kapulisan nga mangin mabinantayon sa mga peking vaccination cards. Si John Sala nakatutok live. John? Said Kate Adrian suno sa Department of Health nga apisar ginaduso sa ahensya nga dapat i-require sa gihapon ang pag-require sa nga RT-PCR test results na gadepende na ini subong sa local government units. Masabi nga nag-travel antes ang COVID-19 pandemic si Naomi. Gani isang nabatian sini nga sarang na makatravel ang mga fully vaccinated isa ini sa mga nasadyahan. I think it's convenient that vaccinated people can get to travel to places that require swab tests. Can be carriers yapon sang virus. So need talang gid magdoble halong, especially for the people around us man. Manumduman nga santo sa Resolution number 124B sa National IATF ginapasugtan ang interzonal travel sa mga fully vaccinated individuals. Bisan may pagpang-alang-alang, pabor diri si Antique Governor Rodora Cadiao. Ako, medyo gadwa-dwa man ako. Not because na hindi wala tayong kakayanan kapag in-implement yan. Though finalize na natin kung ano yung natin sa vaccination card nga daw hindi wala pwede mapikihan now. Pero on the other hand, John, ako willing ako to follow this protocol for the simple reason kay ekonomiya ang akong nandun para dyan sa Antique nga mabuhi. Apang sa piyak sini ginatag sa Department of Health nga ginaduso sa gihapon sang ahensya ang pag-require sa negatibong RT-PCR test results bilang requirement sa mga luyag magbiyahe. Ang una naman nga sa DOH, ginatunguan pa na namon, gina-iron out pa niya ang operational concern. Natin gihapon, effective gihapon itong ato na AITF Resolution number 101 na parte na siyang flexibility na to require negative RT-PCR result before granting anyone entry to their locality. So depende sa LGU kung ano nila. Kalabanan sa mga LGU nagpahayag nga ang posibilidad sang pagpameke sang vaccination cards ang mayor nga pagpanghangkat sa pagpatuman sang resolusyon. Ang usinigin manduanan ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang mga kapulisan nga mangin alerto sa mga nagagamit sang peke nga vaccination card. Tibalaan man nato nga hindi lang kami ang mahalitan, hindi lang kamo ang mahalitan, kundi ang mga tao man sa palibot niya dalaman sa mahalitan pag gina-tolerate natin ang practices na ini. Samtang nagpagawa naman sang statement si Secretary Carlito Galvez nga nagapahanumdom sa mga political groups kag politiko nga likawan ang pagbutang sa mga poster sa mga vaccination sites agud malikawan man nga magamit ang lihok sa pamulitika. Nagpakig-angot na si Galvez sa DILG na tuhoy sini. Said maluwas sa peke ang vaccination card sugut man niya ginapamonitor ni General Eliazar sa kapulisan ang mga nagapasa sang peke ang RT-PCR test results kag nagabaligya sang vaccines kag iban pagid nga mga biolasyon may kantanan sa vaccination rollout sang pungsod. Said Madamang salamat, John Sala.